Nagdeklarar ang International Criminal Court o ICC Pre-Trial Chamber 1 nga fit si former President Rodrigo Duterte nga magpadayon para sa pre-trial proceedings sa ginatubang sini nga kaso nga crimes against humanity. Sa ginpagwa nga 25 kapahina nga desisyon, ginbasura sang ICC ang request ang kampo ni Duterte para sa indefinite adjournment sang kaso. Gin-schedule man sang chamber ang pag-umpisa sang confirmation of charges hearing sa Pebrero 23, 2026. Matandaan nga may panel sang medical experts nga nag-check sa ikayong lawas ang anay presidente manapos nga ginaligar sang kampo sini nga malipato na si Duterte kag hindi na makadumdum sa mga hitabo, mga petsa kag mangin sa iya pamilya. Dismayado naman ang kampo ni Duterte bagod wala sila ginpahanugutan nga magpresentar sa ila kaugalingon nga medical evidence kangod sa ginaligar nila nga pagluya sang kondisyon sa anay presidente. Sunod kay Attorney Nicholas Kaufman, lead counsel ni Duterte, mag-file sila sang apila kag iga-insister nga wala nahatagan sang due process si Duterte. Una naman nga ginbasura sang korte ang ilang request para sa interim release. Marso 11, 2025, sang gindakop si Duterte kag gindala sa The Hague, Netherlands bangod sa kaso nga nag-ugat sa kontrobersyal sini nga drug war.